atong primary objective is really to bailuhan ini atong mga daan ng mga fire trucks that are still running because why not a choice talaga anong gid nga. Let's take the case of Region 6. Out of 234 na serviceable emergency vehicles and firefighting equipment, 15% na ang more than 40 years old. How many incidents na involved mga fire trucks? Nga ang common cause was malfunction of brake system. Ang atong brake system is ganun mo niya sa sunod ng na kung daan may chance ka nang magbigay, just like what happened in Sibalog na where two of our personnel died. So, hamon ng atong target ng nahon, and then dumaan natin ang atong mga rescue equipment, especially in CBRNA, yung mechanical, biological, radiological, mga nuclear explosives, hindi kami madang primary responders ng mga sweet water rescue na po. In fact, ngayon happy to announce niya next year, may 3 fireboats. So we need really a fire helicopters. So, Rex, kabayan Pero kita diri sa Negros Occidental, may mga fire station patadi nga wala fire truck or fire truck nila kagang-kagang man? Kompleto na ang mga fire trucks. Ang fire truck ugalin, may aragid niya kagang-kagang. Kaya dapat pang bag-uho nanay tananda. Correct action na Rex sa Kaya Western. kung amo malang nagyapon, unserviceable or unserviceable siya, pero tagdua lang ka respondibla, gakabug pugday dayon, dapat bag-ogid kag ang kalayo mo gining preparahan ta. Aliman action na Rex, ngay sunog gani sa iya kagina, paggambal niya to balangga 50 sa bugos nga Western Visayas, sa masubra 200 ka mga fire trucks abi, 15% ang daan between 40 years old and above na ang edad sa fire truck. That is why ang iya sining prioridad is landed. Na yan. Ani gulang. Gulang pa na guro sa aton Action Alvin. Diri sa Bacolod dyan, gulang pa na sa aton. Oo. 1950 pa na. Mayari kita iya diri nga sa Bacolod 1950 pa action Rex, no? No, sa dugang pagidaton nga balita action Rex, liwat nga nagpadala sang sulat si gawa kaga Negros Occidental Consumers Watch Secretary General si Winnie Sancho para ang ini nga sulat address man sa IATF bangod sa sininga plano sang Seneco nga ipadayon gid ang ining annual General Membership Assembly o kun na agma sa maabot nga September 26 aksyon na Rex. Sunod diri kay Sancho sa piyak nga ara gihapon kita sa pandemya. Ang gina-expect o kung ginasigahom nga physically present during the agma is between 50 to 80 gid lamang action Rex. Ang matabo pa diri kay suno sa iya ang may seleksyon pa nga matabo, and so therefore suno sa iya kung wala chance nga maimbitaran si Sancho bangod isa man na siya sa naga-criticize sa Seneco, and at the same time kay Como 50 to 80 gid lamang ang pahimo magtambong, wala sang quorum nga matabo action Rex kunti ang mga konsumidor diri sa bugos nga sa Bacolod kaga iban pa nga nasakupan sang Seneco is more than 200,000. Ti 80 lang ang posibleng pinakatayog ti wala gid quorum, and that is why suno sa iya nga karon gid nga aga nagpadulong ini sa IATF kaga sa DOH agud iduso nga indi madayon ang ini nga agma sa rason nga may posible violation man sang standard health protocol nga nagaprohibit sang mass gathering. Wala man na mas gathering kung nahimo man na ni sinugani ng sa Seneco manager? Oo, ang ilang manager, i-check tani ba kay na Si Engineer Pontivilla? Oo. Nahimo ya man na sa Nunico to nga wala man sang quorum to agmaman kundi live lang dito ginpanginvitar nilang mga konsumidor baya online lang na no na actual bin baya online na tapos isa lang tong tao ang sekretarya lang or MC naga lawag-lawag bla Gani man no, may kuan pagali. oh
Oo, pwede ka rin invite man lang na da sa amuning kuan ma-check-in ka mut nano na magtawag si Action Alvin mag-log-on ka sa Zoom abi. Ha? Magi abi sa Zoom. O sa Zoom or Oo. sa ano dira. Basta malagin ka lang da. Pag login mo, makita ka na to dayon, makapamati ka man sa ginadiskussan sang mga concern da. Oh, isa pa na aksyon na Rex. O tiway kinanglan nga magtilipon-tipon isla. Kani man, ari ang pahayag ni Winnie Sancho. Ang hindi namon sila na uyunan pidya, ang manner of selection. Sige sila mapili. Si ang mga consumers, yung mga critics na siniko, sigurado kuya hindi nila napag-imbitaron. Sinta lang ang physically present. Amo na ang ilang ginpayak, no? Magsubra kanya sa pulo, that is really mass gathering. Is unfortunate, no? Ang siniko daw, the flagrant, no? Sang iya violation. Yet, ang mga government unit naton, labi na gid ang mga DOH, detailed and all other line agencies, daw ginapasugtan lang nilang luyag which is detrimental to the lives and health of the Sinico consumers. 80 lang ang ginalauman nila physically present. Out of more than 200,000 nga mga konsumidor, do you think na may quorum matabo? Wala ganit ang kurong, no? Kamatuod lang. Wala man sila sang notice, no? Luwas abi sa social media. Wala man sila sang notice to the thousands of consumers who are waiting about this agma nga wala namon gina-welcome. Aksyon na Rex kabahin ginamang sang pahayag ni Winnie Sancho. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Las 12:15 na nga oras sa mga kaaksyon ta Santon Plaza Balsop Anay. Na? Pampakinis, pampaputi sa ating... Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Alvin Graba, kantuan ta si Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Si Aksyon Art Anayan, no? Kay si Aksyon Del pagkaron sa hapon. Maswap sila na. Sige ni may kang tanan sa local school board sang Bacolod, liwat nga magasapol angot sa pundo nga mangin alokasyon man sang DepEd masunod nga o kasunod sang ginpatigayon nga pagbukas sang klase subong adlaw. Galing kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Alot sa pagbukas ng klase, Action Rex daw ay kaiman sang namonitor na signifikante abing mga balita o kung incidente si Councilor Inisito Romero as Chairman Committee on Education. Naging smooth man ang opening karon nga law, especially nga tiba ay magyapon sang face-to-face instruction mo. Tanan nini magabalik yapon sa ginatawag na module instruction. Sunod rin kay Councilor Novero, although nga hindi may kaugalingon kaya sila nga budget from the National DepEd Office, diri sa sunod sa Bacolod, ma-meeting pa sila liwat upod sa taga-DepEd, especially ang mga miyembro nila. Sa diin ara si Councilor Renisito Novero nga nagapungko dira sa bahin sang local school board. Kay kaya mo isa the question Action Rex, ano ang mga budget kag ma-provide sa city nga bulig, especially na tiari kita sa ikaduhang school year nga very challenging kay tiari kita gyapon sa pandemic mo ang mga pundo nga kinahanglan ng mga teachers
gati kung kaisa nagtabon pa bla no, sa mga kinalanon nila sa module nga kung madumduman ka mo na nagigan ng konsento kay may mga teachers kung kaisa nga gusto nila nga maghatag o mag-provide nila yun sa mga estudyante nila mga kinalanon nga mga module no, kay kung kaisa wala labot nga delay kung madumduman mo may mga strategy gani ginahimo lang para makaminaw sa ilas ninyo gasto kay part ina sa imo kung maintenance na another operating expenditures ang dapat ginakuha ang pondo. Silang gawin ni Councilor Novero magamitin po sa liwat na para gid makahimo sa patod nga lokasyon kung pilagid ang kinahanglanon nga ipainga pondo sa DepEd para iya sa sa school board para sa Department of Education. Isa man nga sunod sa iyati dapat lang sila patigayon nga pagbukas ng klase kabay patanin sila nga ma-maintain sa distribution sa module ang health protocol agod na hindi man no, mahalitan especially ang mga manunodlo kay mga parents kalatala na magapadulong sa tagsa ka mga bulutuan niya. Si Councilor Renisito Novero. Meeting kami ana ang local school board ma-prepare kami sa amon budget for next year kaya kung anong mga necesidad para provisions ang atong tagsa ka mga eskwelahan manunodlo, mga estudyante diri sa Bacolod. So far amo naman lang na we have not discussed any other matter. Iti meeting man kami dapat tiwati is posible ining semana. Pero sa opening of classes today daw ay man niya significant kaya daw mga activities, Councilor, no? Wala man ta gathering ang mga estudyante sa DepEd. Kaya ang mga manunodlo na tipo naman na sila for some time, nakaprepara naman sila sa ilang brigada eskwela. And then I think part of the problem is the distribution sa mga modules sa ato ng estudyante. Maraming palayag ni Councilor Novero na parte sa preparasyon gihapon sa mga vaccination center bilang committee chair tignan na pasiguro naging kag gina-checkar nila kung malaki lang lanon nga tumaging pasaldanan na yung mga bulutuan kung yung kaso din man may ginapangayo magtaas ang cases ng COVID-19 well prepared in any time kung mayara naman sila sa understanding upon sa DepEd mausari na sa city government kung maglalagid man ang sitwasyon. Ang kaaksyon nyo, aksyon ay tayo po, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:21. Salamat gid Aksyon na Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iduhan tanay balita sa Kapitolyo Provincial si Aksyon Marlon Hinovia on standby inimay kang tanan sa groundbreaking ceremony sang Semred Semred man ginpatigayon sa Silay Hospital subong aga kag Provincial Tourism Month celebration ginbuksan na ni Gob Lacson kag hinigaran Mayor Arcillo suportado ang plano ni Mayor Sara Duterte nga pagpapili bilang presidente. Galing gato sa banti pa to siya kay si daddy niya daw magkarakasagid magbisi presidente. Pero siling sa iban siling nga basit drama nila ini. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras, base sa piyak sa magiguro. Aksyon Marlon. Okay, Aksyon Rex, sa unahon ko lang ang angot sa turismo nga balita kay sa kada bulan sang September diri sa Negros Occidental muni sa Aksyon Rex ang ginakabig nga provincial tourism month, no? Si Governor Bong Lacson amo nagpanguna sa 2021 na tourism month celebration paagi sa pag-turnover sa gobyerno provincial ang ginatawag nga tourist rest room dito sa may terminal ni Banwas ang Calatrava plus ang pag-establish ang tourism offices sa first district sang Negros Occidental. Optan na ni sang safety health protocol
istrikto nga pag-implementar sa health protocol. So, ang Negros Occidental sa mensahe sang gobernador among ginagabig may pinakadamo nga tourist arrival kada tuig sunod ni sa probinsya sang Aklan kon pang Western Visayas tourism arrival ang paghahambalan tahom ini siyang tourist restroom tungod ginakabe kini nga green tourist restroom nga ginapunduhan sa idalom sa nga 20% provincial development fund 75 square meters ni mayara sang separado nga restroom para sa babae kag para sa lalaki. Ning Semred nga ginatawag ni isang damlaglangin palayag ni Governor Bong Lacson. Ano isang Simred ni? Noon isa ning separado yung isang building dira sa tupad sa sila hospital bla. Center for Emerging and Pre-Emerging Infectious Diseases. Building nga gindisenyo para sa mga pasyente nga nagabatsyag nga sado ka makalalaton ang ila sa nga masakit o kon balatian action Rex. Tahom na kimante kon makita mo dira sa live stream plastado 155 million ang pundo nga ginalokar dira halin na ni sa bayanihan grant nga gin-release sa gobyerno nasyonal. So separate na sa nasilintana nga building para nga ang mga pasyente nga mayara sa infectious diseases ma-separate sa normal lang nga pasyente nga nagabatsyag sang hindi kita makalalaton nga balatian mayara sang infectious diseases section may separado nga operating room may emergency room kag may delivery room. Hindi niya for COVID building. Oo, hindi lang sa COVID kundi tanan nga balatian nga infectious bla nga makalalaton para nga ang iban nga pasyente hindi malatnan nga nagabatsag bisan simple lang nga balatian dason ito pad mo sa nagabatsag sa infectious diseases kundi basi sa ulihi malatnan man si action Rex so mayo-mayo nga balita kung serbisyo pang ikayong lawas ang paghahambalan di sa Negros Occidental. Sa iluhan ko, update pamulitika, gamat-amat damo ang mga alkalde dari sa Negros Occidental nga nagahapoy sa ila sa nga suporta kay Davao City Mayor Sara Duterte Carpio pananglet nga mag-decide din siya. Bisan daw diin na lang daw Sara Duterte. Di man lang asurek sa mga local chief executives ang nagpayag suporta. Hindi man group gani nga mapapili congressman si Macoy Havilosa blato daw ginindorso man si Sara Duterte to. 5th district na tulog na ngalan niya. Tara sa 5th district na posibilidad mapapili kongresista. Si Macoy Havilosa mo isang former kapitan. Lumamob lang mo, Tunog na ngalan niya sa 5th district na posibilidad pag-bunggo pag-enkwentro sa incumbent sa mga congresswoman nga si Marilo Arroyo. Si Marilo? Oo. Amo na nga ginasilang sundex nga ang 5th district ang banwak kag syudad sa ikalibang distrito may enkwentro gid ang mataas-taas nga mga posisyon na alkalde kag kongresista. Tingala ko din nagwa di sa feed sa Facebook ko di tsura ni Macoy Havilosa ho. Oo. Pinulayhon taman ang mangkod kan si Hinegaran Mayor o si Nader Arceo. Siling niya party mate man ako ya kung ano ya ang order sa amo sa nga partido manong sundon ko manambal ya pero isa sa action Rex ya nga dugay na gali nga nagasuporta kay Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga magpapili bilang presidente nagligad galing Agosto 2 nag-courtesy call sa Banwasang Hinegaran ang ining grupo bilang Alliance and Broadcasting Committee padayuna Inday Sara Negros Occidental kaya ang convenor na nagsurek si retired Police Colonel William Signoron kamusta subong?
Damo sang suporta nga nakuha nila number 1 gito alkalde nag-support kay Inday Sara kundi sila City Mayor Mark Doles, ginsundan nila Castellana Mayor Romailan Icor Pangilimutan, ginsundan ni Himamaylan Mayor Raymond Tungson, kag ika-apat ining si Hinegaran Mayor Jose Nadia Arceo. Simple man lang ang rason ni Mayor Arceo silingya dako ang nabulig sa Duterte administration kay ay magpungko si Presidente Duterte siling niya problema nga dako ang illegal nga droga dres panwas sa Ganigaran, no? Wala luyag niya nga Duterte gihapon na magapungko para nga masigig-sigid ang kampanya kontra sa illegal nga droga. Kaya Yari. problema to kay pang hindi man to Inday Sara to kung mapapili ang Amaya. Oo, hambal ni Mayor Arceo siling niya basta Duterte ko. No? Kung wala Duterte mapapili, ano siya? Di mangita sa iban nga suportahan. Oo. Ang NPC, hindi na diya taga Negros tanan, no? NPC members. Oo. Damo gapon ang NPC members sa Sunrex halos. damo gapon na. Galing Tito Soto lang na slay galing niya sa pagka-vice presidente na slay Oo, malita ba siya kung ma-NPC official mga papapili presidente? Kundi duwa na ang kandidato, Soto, kag mayaragit man nga papapili NPC presidente galing kay Mante Duway, gini, no? Si Senador Panfilo Lacson lang maturutulong nga ngalan nga posibilidad nga ay suportahan sa NPC nga partido. Balikan ta si Mayor sa iyo, ako sa pagsuportahan niya kay Inday Sara Duterte. So, balas lang ito sa araw ng ligad lang. Sa pagpahit ko sa droga, balas ng garan ka. Siya nga, sa nakabulak ako sa kay-general doktor mo. Basta Duterte lang ako, kung sila Duterte na. Puta, kung wala sa Duterte, sige ni Kulta, mas muna akong punto na. Kung problema ko sa nagaran ka dante, kung may Duterte lang, kaya wag yung Duterte. Karoon ng Talagson Rex, ang base pakuhan taman sa latest. Ayun na si Mayor. Ayun na sa nagligad to, no, kinbalik siya sa ospital kay ang una yung nag-igo siya dengue mo. Gani. Tapos nag-ayaw sa dengue, nagpapakuna sa Moderna, naggrabing epektos lawas siya, no? Nagbalik sa loob sa ospital. Pero mayo man kaya man sa magdugay, nag-ayaw man sa isigida. Balik sa duty subong. Subong Axorex nga adlaw, gamitin gani subong si Mayor Nadia Arceo gani mo. Grupo pala sa mga tricycle operators kag drivers, no? Iloyagya ipanumdum sa mga nagabariho sa tricycle na magkaganagan lagan dira sa highway. Kayo kay tuwag ito ka surut-surut nga aksidente Action Rex o utod ya mga matiis to. Gani. So atong babae blato sa sitio Manukaw to. Pagkaaga na to nakita niya sa ni matiis to gulis kampo naglapog. Gani. Hambal ni Mayor Arceo daw kakululbaan kung sige-sige ini ang insidente. Amo nga isapulon niya mga operators kaga drivers sa tricycle para nga pahanumdum kung paano maligawan na kag slow down gid hambal ya. Hindi gid magalag padasig sang dalagan. Kag butangan niya Action Rex ang National Highway nila. Butangan niya sa mga traffic sign, no, mga signages para nga mapahibalo ang mga nagalabay na. Sila kay lapad ka dalanda mo. 4 lanes ka na Action Rex. 4 lanes na nga daanda. O, damuon ni Mayor Arceo butang da sa mga signs para nga at least pagka pamilyar pala nagamaniho. Oops. Hinay ta kay damo sa aksidente dre. Ikaron sa hapon base ko malapot ko si Mayor Arceo kung anong resulta sa nga pag-meeting subong aga. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hiroboya, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Aksyon, balita, banat, huling. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, daligid lang ha. Sa mga kaaksyon ta nga
monitor diri sa aton sini nga pangalagad pag chibog na kay tigpalanyagana, no? Samtang nagachibog, Aryo, kulang ba lang imo sini nga lawas ang vitamin C? Hindi tagid pagpabayaan. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Ayos, sige namyaw tanay. May lang pamati kay Matt Titans Magalona. Salamat gid from Cavite, Bacoor. Thank you so much, Matt. Thank you gid. No, Suset Alunan, may lang monitor. Madam Suset Alunan. Sa kay Rufino Era Gabino. May lang pamati sa Rufino Era Gabino. Sa kay Lister Ray Benitez. Nga Gogo Sarago. Lister Ray Benitez. Sa kay Ronnie Gordon, may lang monitor dra sa GK sa Barangay Sumag, no? Kay Ronnie Gordon and family, no? Donald Kabasag dra sa La Carlota, salamat gid. Paring Benji Pelisario from Marikina, halong lang parikoy mandira, no? Sa Marikina. Paring Benji Pelisario. Okay. Sa kay Rochelle Folinso Susana dira sa Barangay Malingin, Bago City, no? Lorenzo Lorino, may lang monitor sir from Concepcion Talisay upod kay Mrs. niya. Salamat gid sir, no? Lorenzo Lorino. And kay
dali gid lang. No? Kay Teresa Ferreira, salamat gid. Pamilya dira sa Hinigaran, pamilya Patsico kag Oka Rivera. Thank you gid Teresa Ferreira, no? Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid. And Maria Teresa Hofelinia, no? Thank you gid. Lilia Taton kahapon sa ngagas na subong wala tubig sa Gardenville. Ay nanong klase niya man. Lilia Taton, tiyan mo ning pinaka-mabudlay gid kung tubig na. Gapa shoot out lang si Lilia Taton sa Prime Water. Ano oras nila patubdon ang tubig sa Gardenville? Gapanawag kami, wala gasabat sa ang telepono. Ay nano. Ay ambot na nga Prime Water ni. Lilia Taton ang nagpadala sa mensahe. And Nining Grate, may lang pagpamate sa kay Marlene Diaz sa Sumag, Cativer, Pilton Lipora sa Purok Sabes, Barangay Villamonte. Ari na di si Pilton Lipora. Thank you gid Pilton dala sa Barangay Villamonte. And sa kay Nathan Borromeo, mayong pagpamatigid sa Barangay Panakyaw, Isabela, tamyaw lang palihog mga pumuluyo sa amon nga gapamatigid space ni Borromeo kag Hermohino family. Mga Panakyaw bugtaw na from Sir Nathan Maid. No? Sige Nathan, thank you sir. Ayos, sa kay Martin Aliling, Ben Buds, may lang pagpamate. Great ko lang iado ko Mark Istopaduran celebrating birthday today. Thank you, gid Ben Buds. Salamat, gid. And happy birthday sa kay ihado ya Mark Istopaduran. Sa kay Renz Evangelista, may lang pag-monitor dira sa Binalbagan. Ginatamyaw lang Evangelista family sang Barangay Santol, Binalbagan. Thank you, gid. Eliezer Likayan, salamat gid sa kay Juancho Albior. May lang pagpamatig, greet lang si Johnny Albior sang Barangay Udyong, Moises Padilla. Jerry Asiro Jr., may lang pagpamati, salamat gid sir sa lansa. Thank you gid. Ayos, sa kay Marcel Mate, thank you Marcel Mate, no? From Bacolod ni siguro. Si Christine Minyes Villalobos, Inday Blaza, si Madam Virginia San Antonio Olpenda, dara sa Silin Homes Gamonitor na. Thank you, gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na sanbayanay, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? Personal sila in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why kami nag-amat-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire ito my part because the year na nagsulod ko, ito ko nagtamog ko dito at that time. No, simple Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate ng mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway dito sa sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pangabuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masarakan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pagaistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. 684. Sa respeto ko sa ako na. Dapat na malang respetohon, ha? Kakagino, no? Naman ang baka! Sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So, we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalaga Action Radio Philippine Standard Time las 12:52 ang aton oras. Oy basi kon nakakilala bla or mga himatada ni Mauricio Jocares Fuentes, no? Nga ini siyang nagtaliwan kaligad nga September 7. Ang iyabang kaya na haya sa Purok Barikoto to Barangay Katabla Zone 3 Talisay
ang lubong na talana sa maabot nga Setyembre 15, Miyerkules inang adlaw sa Talisay Cemetery, no? Launa sang hapon ang nagapaksyon ni si Paring Lusing Piscadero Tampon Senior, no? Ginpangabay ni Paring Lusing niya. Kung sino dang nakakilala sa kay Mauricio Jocares Puente Senior, ngayon siya ang napatay kagigalubong sa Setyembre 15, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. May kangtanan sa sining bakho sa syudad sang Himamaylan, ginaligar, ginsunog sang CPP, NPA kaggabi, kag bungguan na isang trako kag motorsiklo sa La Carlota, duha ang patay. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden. Sa detalye sining balita, Aksyon Brian. Action Brian. Din siya magi. Dali lang kay na ara na sa Action Hands. Action Brian. Dali lang kay daw wala siya gasulod sa ako now. Sige, dali gid lang, no? Dali gid lang Action Brian ipwesto ang aton sining linya kay Nierinis Gonzales, Erwin Gonzales, may lang pamati sa Maaw, Bago City. Kag April Joy Buenaflor sa Barangay Tangob, no? April Joy Buenaflor Gaston sa Tangob. Kay Alin Lowe Himotia. Katuan tang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Persona magpakaisa ini dira sa may nagluntad nga aksidente kahapon sa Corbada Planters, Barangay Cuba, siyudad sang La Carlota. Yung mga nagmatay magpakaisa mo sanday Jerwin Manasala, 16 anyos pa lang ini. Ang sining angkas nga pakaisa niya amo si Angelica Manasala, 21 anyos. Iring duha nagapuyo sa Purok 17, Barangay La Granja sa amuman nga syudad. Sa pag-investigar din ni Police Senior Master Sergeant Ryan Severino, traffic investigator sa La Carlota PNP, ining duha nagapapauli na puntani ni sa ilang sining puloy-an apang paglabot dira sa nasambit nga lugar. Gintawag ini nga kurbada kay kurbada ang dalan sa panaysayon sa nakakita nagapahilay-hilay ini sang motorsiklo ang driver. Action Rex kag ining pahilay-hilay ning tawag nila nga banking way nakabalik kag natumba. Pagatumba nila dito siya dumiretso sa pihak nga dalan nga nagapadulong man ining tuman kadako nga truck kagitlasak sila. Ang resulta on the spot nagkalamatay ining duha, pero giningagaw pa ni sila dala sa Don Salvador Benedicto Memorial Hospital, pero gindeklara na to sila iyang nga patay gid formally Action Rexa. Ining truck nga ini ginamaniho ini ni Lino Labrado, 34 anyos, taga Sitio Alimatok, Barangay Celestino, Diliasin, sa syudad sang Sagay. Sa diin karon sini ini siya ang ara gihapon sa kustidiya sang kapulisan dira sa syudad sang La Carlota. Ari si Severino. Pag-abot nila sa may Corbada Planter, ang nga nito, banking. Oo, banking kita nga mga witness, mabigtal ka sa isang liman, naman lang nga ng tumbal na pwede nila, ikaw hindi na bang banking na palikod sa court. Okay. Wala na kalikudan na tumba nila. Ang tumba nila, ito ka to sa Pierre bilang sa left sa itong isang sugata. Isang traffic.
Ang dati, sa ining, ang nangangilaya itong bali ito, pagkato, ito ang pagkato. Ako to, yung galing na napatangkila sa dati. Wow. Sa ibang nga balita, Action Rex, dito ya sa may syudad sang Himamaylan, may isa ka bakho nga sunog iya tinalikdan nga sa Sabado sang gabi ta ini. Dira sa may area naman sang Sitio Bulod, Barangay Karabalan, Himamaylan. Ang ini nga bakho, Action Rex, sunog kay Police Lieutenant Arturo Margalio, dito sa Police sa Himamaylan PNP. Ginapanag-iyahan ni Elwin Habilosa sang ASJ and Sons Construction Company, Action Rex. Ining lugar nga ginsunugan, mga 25 ka kilometrahe ang kalayuon gikan sa proper sang Himamaylan sa diin. Ini ang nagapatigayon sang trabaho dito bangod siring proyekto sa gobyerno nga Farm to Market Road, Action Rex. So sina nga gabi, ang driver sining bako wala dira, kag ang nagaserbi nga watchman nga si William Ayuno nagpalayag nga may ara sang more or less mga 7 ka tawo ini, and ang 4 sa ila nagpalapit sa ako, ang duha diri nagabitbit sang malagba nga armas, kag nagpalayag nga ang ini nga bako sige pagyapon ka bako sa mga dalan nga wala pa mahuman ang pagsitol sang posible binayranay. In short, right of way, Action Rex. Amo ning palayag diri sa investigation nga ining farm to market road nga proyekto nila basi may ara pa na sa mga tagiya sang lute nga wala nagpasugot na sining nasambit iyang paglalabay sa ilang lute dira based iya sa pagpalayag diri ni Margalio. So, ginsunog nila ang pinakapulungkuan sang bako, mga 80% pa man ang nabilin sining bako, Action Rex, ano? So, karon wala pa may matumod ang kapulisan kung bala sa desino ato mga suspect, hindi man nila mahambal nga mga katapo ato sang NPA, kay wala man naghambal, wala man nagpakilala, kundi may mga armas gid lamang sila nga bit Action Rex. So far, amo mula ng ilang siring investigation, and then why mo diri nagmuno nga mga ulo extortion, kay ang pinaka-point sa palayag ni William Yuno, amo tong may dalan allegedly or mga right of way nga gina-istorya pa sa siring mga tiniyon. Kay sino ni action na by equipment ni? Elwin Habilosa. Elwin Habilosa? Oo. Tagiya na siya sang posible tagiya gini siya sang ASJ and Sons Construction Company, Action Rex. Siguro taga Sagay ay. Wala galing na mention diri kung taga diin siya mo. Oo, so ari ang palayag ni Margalio kay may nagwa big report Action Rex nga mga ulo extortion. Pero klaro dili ni Margalio nga ang hambal sa mga suspect parte iya sa mga right of way, Action Rex, hindi iya extortion. Pero wala pa man nagtapos dira ang ila sining investigation. Ang operator, ang mga gamit siya, kanyang mga part lang mga sulog siya. Kaya almost 90% na tirawas ang pakil sa piling niya. Ang mga part lang mga hostya, ang mga pintuan, ang mga kanasunod. Ano sinong suspect, sir, na tudlo, allegedly? Allegedly, sir, ang amon nga na siya na ano pa lang is mga armado, mga tao, sir. Hindi pa man ma-confirm dito nilang na identity kung kanday siloy eh. Hindi man sila makakag niya. So, mga pito ang mga pito ang pito katao ang sa initial niya nakuha ng informasyon mga pito katao ang nagpila sila eh. Ito ang pag-istorya naman sa witness, ang tao hindi nga natabuan nga to dito sa pag-conduct naman sa ocular investigation. Ang ilang mga apat na mga nakita ay isang confirm na nakaano dito na nag-tested. Okay, sir, mga armado sang lagba ang mga armas ni sir. Nakita niya? Suno sa iya siya, nasa nakita mga tuwa lang ang may nagpangan siya, ang the rest wala. Sir, anong ginatrabaho sining bako dito sa lugar niya, sir? Anong project, sir? Sort of, sir, farm to market
totalan sa sir. Para sa sa pagsimento sa Action Rex sa bunang nga palayan ni Margalio angot na sini. Samtang sa Manuasang Morsya Action Rex sa pagtanamo nga mga kambutso sa motorsiklo, inibla na confiscate sang Morsya PNP ang ginpalapakan sang pison. Ini may connection ni Action Rex sa ila sining kwandiya tawag nga anti-noise pollution drive sang Morsya PNP. So kada labay sa mga motorsiklo bilang tuman kagahod ginapang paraha nila ini kag ginapang kakas kag gintingob ini kag ginpalapakan sang pison nga ara mismo nagapanguna si Mayor Jerry Rojas Action Rex. Amo ni mga balita gikan sa Nokpo Action Brian Mole nag-report sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life extension na vitamin D3 anay, no? Para sa Katuan tanang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO ni may kang tanan sa Bacolod City Police Women and Children Protection Desk o kon WCP. Di blaho wala sang kaso nga na-record nga hising sa mga kapulisan or sa mga minors man lang diri sa syudad sang Bacolod. Chief sang WCPD may panugyan sa luyag mag-intra sa fraternity. Garing kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Kaya ka pa intra kay Rex Cantong o kon kay MQ para siguro nga hindi ka mo mapadulan. Laban eh. Din pa sila Biman. Ayo di purma. Rex Cantong ya intra. Oh. Tiya mo mag-intra sa iban pa. Kay importante may TF na duga-duga. Ayo di purma. Programa ka pro ang T kag F doon sa ate mo ginaya normal lang na mo ginainag mo na sa kristal mo kay ka kuan nga daan mo ka pikite ka budlay kay hindi na pagyambal nga kapigado kay basi madayunan tabla ayo di purma pikite lang sa kay Melanie Calvas dira ho may lang pagpamati Melanie kay Madam Lorna Diligencia sa Cadiz kay Labayen Eduardo kag sa kay Rona Rihida Trabagali may lang pag monitor ara siya ka monitor siya ara man siya ga monitor siya dagko na kurong pato basi dagko na ayo di purma basi pwede na mapapisik na blaw papisik pa tutin ba patutin na Madam Rona, thank you kita. Welcome Rex. Sabat. Sa nuna. Sa nuna. Ara
na. Okay. Oo, ginakuan pa. Ginadako pa, no? Sabi ko ginalagas pa, no? Ayos. Salamat kay Engineer Marlon posisyon. Din si General? Alangilan bla. Nagpadala sa? Sang? Pinya. Anong dua kabilog kuang ginan Jumare? Oh, dua kabilog mo nga duwa ni kadusina, ha? Ti wala man dad dua kabilog labtang ko sa misa. Di kinakuan na hiwa na. Nahiwa na. Ariti para sa imo. Nagtilaw lang ko to ginas ang gidiwa ni Jumare. Ari may patigin bilinan kay ko Daw bibili. pato man ang damilya. Ayo di porma. Bibili na kay Rex ni mong tatlo no kay basi makita sa. Sige ti panita ko na siya. Ko paniti nakadaan kay balo ka budlay na yung magkao sa Rex kay pati panet na kao niya nakadaan, no? Sige ko unod na kabirahan, no? Para nga mananam kag mangin maayo ang pagkao ni Action Rex karon tapos sa programa, no? Laban. Pangyamis, Pangyamis, Thank you din, Sir Marlon. Marlon position, Why na paman? May paman ko gusto may saka ka to ka masaka na tayo. Balo ka pagkapuli naton sa sulod na lang tayo kabalay ga pakuribong. Ati this time ni kanay mapakuribong kay malipay mo na si Marie Janet. Pagpuli mo may dala kang durian. Hindi na. Oo, Bisa na ko na tamaran ko magwa mo. Ha? Tamaran ko magwa. But na nga nagtinamaran ko subong magwa man. Sa pagkaong guro yan, sigurado tamaran ka. Pero ako sa kwarta, guro ti inigaway ti adak. Di tamaran mang gugyapon. Gusto ko idulong lang. Ayo di porma. Wala kilala ko pa. Buisit! Hindi ako. Kung naman ka pumuyaya, mga kabuisit, wala pa rin aga pa, makadto ka na kag ma-remit ka na sa imong ginbali dyan. Ikuti mo ginaya. Sa diin na? Migo ko, ganiguso bla, bayansel bla. Siniya pa rin ma-remit naman. Ikuti mo ginaya. Iparo adlawan man na, papangamuyo man na, ho? Ang ano? Ang madulong, ginapadulong na aga pa? Uta kay nag-remit na? Hindi na papangamuyuan, ay na. Ay nano ka manimo nga hindi na siya masaligan ni Migo ta karon negosyo ka daan nga ginaruling man. Ay na. Oo, ko ti pare may utang ni bayaran mo ginaya. Dapat gidi. Oo, kag utang ka naman liwat. Oo. Namo na Renew bala? Renew ba to turko. Ayo di porma. Hindi mo. Turko, pag-turko, renew naman to ka. Ay, porte. Mga pagmamate, kay Joan Mil sa Mansilingan, no? Joan Mil. Kay Iliterio Parcon, dayon. Wara sila. Salamat, gid. Siling Lindero, narida, traba, wala 5. Maabot lang nubyo ko. Paabuto niya pasan o patuya maabot siya. Basta sa pa na maabot na runa ya, basta sa daso pa tong tuig. Daso man tak tuig patutin. Ayo di porma. Ano na makawal na sa salo no? Kay kon bla. Mr. Officials Pablito Benedicto bla. Barangay Municipal. Isa ti area sigurado ni. Sigurado. Magkadto na to si Palaya sa may isda kita ya. Gani man. May kinilaw kita to ya. Do pabukid man na yung iya. Ha? Do pabukid man ang iya, do hindi man siya pabaybay na. Tinagali. Ay, correction ka sa pinyan dito gali kay ko. Hindi to gali kay engineer na position gali. Iya to gali ko niya ni SB member Torino. Ay kabuisit. Sa isbib na to. Daw mapilitan padala si Marlo, no? Kay SB Torino, to yung galiyang pinya. Yung pinya, sa lamang ko uli ko na sige lang, ipalagas lang na ni Kwan na. Ni Engineer Marlon, posisyon, ang pinya. Ang pinya, sige. Umayo ganing may sobra pa. Ayo di porma. Ipo tayo pas patupi ni Inderuna. SB Torino, salamat gid sir. Thank you gid SB. Sa imo sining pagpadala sang penya nga matam-es. The best, no? The best. Why na da paman? Ayo di porma. Torino Mountain Resort. Ha?
Torino Mountain Resort. Sa Torino gani Mountain Resort na first name ni Councilor man. Ang iya nga mga mga digard da blanc mga pisan gid borisina sa action at jogit. Gani. Lipat ko sa ngalan ni SB member Torino. Ribla mo nalipat ko Ha? Nalipat ko. Mo Basta councilor away naman da iban nga councilor guro Wala Torino. man tayo SB member Torino sa doon Kung may mga harapan na dati, hindi na ako. Patay. Ayo de Purma. Tayo iya. Nagbalik to siya gorang pilis kili mong. Oo. Ani maninay nini. At tos maninay nagupod siya. Indalay ganay kay wasa ko mong kakadto to. Sige lagi sa ni Kwan. Regular text ni Maninay yun. Oo. Nga, excuse me. Kay SB Torino na iyado. Gatalalang na sa Maninay. Sige lang, wala pasensya lang, wala. Nawaw mo. Amogin ako maginapabot ka, no? Dugay-dugay mo ang puwan na sa. Gari. Ay, kapuis. Ay, Kapitan Chadra, kay Kagawad Jofred. Kay SB Karen. Kamusta ka mudra? Ara na, Arex. Daw wala man slaga tinig. Aba? Ayo de Purma. Daw wala man slaga tinig. Abdin din. Ara na gani. Ara na? Matak siya sa Cebu na. Ti okay. Ayo de Purma. Sa kay Joseph Chua, Joseph Chua kasi Manuel ko. Si Manuel ko, kumusta sila? Sunod na nalipatang mo na itsura nila. Doberman sa sumo, kalipas na sa ato na, Doga kalipat man ko gani sa itsura nila. Ayo de Purma. Palusay mo na na po. Ayo. Mga buhay sa Pilipino, no? Doon yung kabitsindihan. Te, ano na ni? Ang ano? May panumdum sa hising ni. Galing yung diri sa Bacolod, away naman di hising. Yaman anong... O di kaso nga hising na record sa kuwana. Sa WCPD, sa BCPO, may na-record po sa 2014 according sa kay Police Lieutenant Arlene Torandon, ang Chief sang Women and Children's Protection Desk sang Bacolod City Police Office. Disiling ni Torandon Action X, may ara kita subong bag-o nga ginamindar nga Republic Act 11053, ining Anti-Hazing Law Act, no, nga gina-prohibit ang natawag nga hazing sa isa ka organization, specialmente nga magsulod ka sa PNP kag sa AP. Brakati ang training sa Maxorex siya, wala ninadara ang hazing mo. Kadako sang sa labto mo ni Constiturinton pa, ang mapamatudan nga nagpatigayon ka sang hazing sa isa ni mo sinikopdanan. Ti sa luyag magsulod sa mga kinatawag nga fraternity, sorority kag brotherhood. Kinanglan nga siling ni Lieutenant Torindon, medyo kinatison mo man, no? Kag kung magsulod kag sa sina nga grupo, kag kung may ginatawag nga paglampusan ay dapat dol o kon hazing, siguro pwede ka na kagwa dira action rights, hindi ka na sila magpadayon sa imo sini nga pagsulod sa grupo kay tinatawag yung fraternity, sorority o kon brotherhood, binuligay na yung masi magulutod, urutod ka mo na daya, wala na daya madala yung makulanay kapadol action rights. Kaya natabo ni right after nga natabo naman ang insidente dito sa Banuaso sa Enrique, nga may isa ka 18 anyos nga na nagsulod sa grupo sa fraternity, ginpado sa mga kopdanan niya, nagresulta sang iya sini nga kamatayon action rights, no? Siling ni Police Lieutenant Arlene Torandon, ang tagapamuno sa WCPD sa BCPO, nga kinanglanggit nga ang ginatawag nga hazing, why na niya nadala sa sining grupo, kundi ang pagbinuligay na lang, especialmente nga maupod ka mo dira sa isa ka ginatawag nga charity. Ari si Police Lieutenant Arlene Torandon, ang head sa WCPD sang BCPO. Hindi ba action, Eric, na freedom siya mo pagpag sa isa. Wala man na pinulitay. Ila mo niya gusto sa magsulod sa isa ka organization. But ang atong ginalantaw dire, wala nila na ginalantaw ang mga disbintaha. Just in case kung ano ng ilang mga practices dira. So, isa man nga it-takes to tango mo. Ang isa ka bagay, hindi matabo kung hindi ka man magpartisipar. But kung kabalo ikaw natunggan, nga may amo na nakabagay, pwede ka man siguro ka back out. No? Hindi ka na mag-participar.
So, it's a matter of choice. Sa paglandaw na ako, pag wala man yung gina-prohibit, so, amo ni cover ko yung inisang sa special law para wala sa ginatoleran. So, ang ako mapanagyan di rin, no, so like, ara ka sa pagka-masulod ka sa pulis, no, may-ari nga isa sa organization, fraternity man, nga brotherhood, sisterhood man, para dira magbinigay. Wala kami ka-discourage. Para bina-encourage sa kabagay na ikaayo. Kaya kung maara ng isa ka sitwasyon, nakita na doon, nga ikalabot sa imo kalalakaan. Kasi, tapos, kung taton mo, buwa ka, pwede ka mangguro pag buwa kayo, wala man at pinilitay. Actually, si Police Lieutenant Arlito Rendon ang tagapamuno sa Women and Children Protection Desk sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita Sa amigo Tagaligit Wilson na. Kay sino? Kay paring Rasmor Bla. Ay, kay paring Rasmor Ubas, gilid. Pare, Git Wilson, gid. Ari lang di sa sapyak talang diyo. Galing ito, hindi ba nakabisita? Abi mo, di bawal man ang magbisita. Subong, no? Paring Rasmor Ubas, Git Wilson na. Git Wilson, kay paring Rasmor Ubas na. Mas mayo pa. Masurvive na ang mga pagtilaw na sa aton kabuhi. Gani man. At kundi kita kutob astabla sa iya. Muna nga opdan na sa papangamuyo ang madasig nga recovery ni paring Rasmor Ubas. No? Upod man nato ni sa media action, Rex. Ayos. Report di ka sa BCPO, una sa balita sa action, Eric Magpano nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig. Tay uno ang news planning nga lalaki ho, nagapangatubang sang kaso nga act of lasciviousness, arestado sang kapulisano pagi sa warrant of arrest. Garing kaundan sang report ni Aksyon Roger Gote. Aksyon Roger. Action Rex, nagapabilin karon sa bahin sang custodial facility ang 31 anyos nga lalaki sa rin ginaristo kahapon. Mga alas 11:30 ang takna sa bahin sang Sindatagon, Barangay Luna, siyudad sa Cadiz. Bago din siya nagapangatubog sang kaso nga act of lasciviousness. Ang ginakop gigilala kay Joseph Largosa y Revilla sa nasilina 31 anyos, kag residente sa Sindatagon, Barangay Luna, sining siyudad. Inisya ginarestar sa mga katapos ng kapulisan sa pagpamuno mismo ni Police Lieutenant Lester Oliveros, ang Deputy Chief ng Police sa siyudad sa Cadiz sa idalo man sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar. Bit-bit ang warrant of arrest kay kin-issue sa korte nga may criminal case number 7878 sa kaso nga act of lasciviousness. Gin-issue sa Municipal Trial Court in Cities kagin
lagdaan naman ni Honorable Judge Juan Frances Nifras nakapit sa Hulyo 7, 2015. So mga anom na katuig nga iya giparagwan ng mga kaso nga may piyansa nga nakabutang sini amo ang 12,000 ka pesos para sa iya sini nga temporaryo nga kahilwayan. Apang ini siyang wala pa man makapusang bill gani karon nagapabilin siya kayara sa bahin sang custodial facility sang kapulisan. Report gikan sa syudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 23 ang aton oras. May lang pagpamati kay Archie Baez. Nalit ka, sir? Nagbiyahe ka pa? Kamustang biyahe sang taksita, no? Si Archie Baez, no? Kag Iboy Sarabia, may lang pagpamati kay Tatay Takol sang barangay Sagang La Castillana, Iboy Sarabia. Kag si Barrio Garay Arama, no? Barrio Garay. Salamat gid, no? Sige, daligid lang mga kaksyon na standby. Kay matagtanay pila ka mga commercials kag antisina, dali lang kayo daw may panamyaw lang diyo. Okay, sige. Ayos, daligid lang mga kaksyon na standby sa aton sining pagpanumbalik. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginabalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita may kala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karong kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog ka
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat din sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 33 ang aton oras, langalang na to sa Tiyempo, dari sa aton sining pagpangalagad kay Renan A. Rico, may lang pagpamati Renan, dira sa sityo,
Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castellana. Kag kay Juan Miguel Digomon, gatamyaw lang kay Lolo Nahong, kag kay Lolo Carlito sa Barangay 30 sa Purok Paglaom da. May lang pamati. Sige, 103 days before pa man mag-Christmas Day na, mga kaaksyon. No? 103 kaadlaw na lang before Christmas, kag 110 days before pa man magtapos na ang 2021, kag magasulod ang 2022, mga kaaksyon. Ayos? Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod ang Waitang Malabutan. Pabuwasanta na lang ini, mga kaaksyon. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life o kay Aksyon Wilma Sugatron. Ako naman ang inyos ni Kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,